Kag sa number 1, gobyerno probinsyala nagahulat lamang sang abiso sa Office of the Civil Defense kag amo ang pagpadala sang search, rescue and retrieval teams para magbulig sa apektado sang linog sa Mindanao. Samtang tatatapan ni Bacolod Lone District Representative Albee ang magapadala man sang bulig sa mga pamilya sang namatyan. Ginsili ni Governor Eugenio Jose Lacson nga nagahulat man sila sang damages report. Magahatag man sang aid pero wala pa ini sang kantidad kag ginahibaluman kung sino ang hatagan. Sa report ni Undersecretary Harold Cabreros, pamuno sang Office of the Civil Defense kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa briefing agin patigayon sining Martes, may 210 ka SRR personnel ang na-deploy sa area para sa search and retrieval operation kag may mga nagapabilin nga standby. Suno kay Cabreros, nagdangat sa 37 na napatay bangod sa pag-igo sa 7.9 magnitude nga linog. Diri ang gikan sa Region 12 kag 4 ang gikan sa Davao Occidental, suno kay Cabreros. 456 naman ang nasamaran kag 4 ang missing. 1,889 ang nagkalaguba nga mga balay. 47 naman ang kabilugan nga infrastructure nga na-damage. Wala naman sang evacuation center nga gin-report nagkalaguba. Sa interview sa media kay Benitez, iya ginsiling nga ang iya opisina magapadala sa bulig sa pamilya sa mga namatyan sa linog. We would like to get more information as to damages and people affected. So right now, there's no amount that we will extend and to who we will extend. Ang commitment natin, tao pa lang, personnel pa lang. We're awaiting OCD, no, for assistance, no, because we just don't want to send rescuers without coordinating. So a call from OCD will give us the green light, no, to send rescuers if there's a need. But as of this morning, I checked, there's still no request from OCD.